Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Maayong aga, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-15 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako ang inyo ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Action Reports, first portion. Ang mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial, mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia, mabatian sa dili ginamang madugay. Ini may kang tanan sa grupo sa mga estudyante naghatag sang donasyon sa gobyerno provincial para sa mga negrense nga mga frontliners. Action Reports, first portion. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, balita ni Aksyon Dale Salazar, ini may kang tanan sa Bacolod City Administrator ang ginconfirm nga magapabilin sa modified GCQ ang syudad umpisa buwas Hulyo 16. Action Reports, first portion. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, pamilya sang napatay nga nabungguan sang tricycle sa syudad sang Talisay, posible magapaariglo. Action Reports, first portion. Samtang nga kaso bato kay barangay o sa barangay Kapitan Blasang Barangay Tuoy sa syudad sang Himamaylan, Kapitan Tizardo Tihada, kag-apat pa ka mga empleyado sang barangay ginbasura sang korte. Action Reports, first portion. Samtang sa pinaka-latest pagid, ini may kang tanan sa COVID-19, gin-seld off na ang puluyan sang isa ka 37 anyos nga lalaki nga COVID-19 positive sa Purok Busay, Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Action Reports, first portion. Kag pila pa ka mga balita nasyonal diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan plus ang mga reports sang aton sining mga action reporters, kalakip man ang balita sa patrol, mabatian naton sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Alvin Graba. Action Reports, first portion. Aksyon mo Radyo Philippine Standard Time, las 4:45 ng aton oras. Daligid lang matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay sa mga detalye sa mga natipon nga mga balita sa aton sining nga mga action reporters pagkatapos lang sining. Action Reports, first portion. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao,
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban
sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. Action Reports, first portion. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 4:52 ang aton oras sa mga bagulang nakabugtaw kag sa kaina pa nagbugtaw. Good morning lang sa inyo tanan-tanan. Kung tanay nga sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod, ibaloon ta ang sitwasyon paagi sa report sa aton sining patrol. Balita sa patrol. We have Aksyon Alvin Graba sa sining mga tinion nagalibot na sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Aksyon Alvin Graba, good morning, bye. Bye. Good morning, bye. Mga Good tita, morning. bye. Oh. Ito na, Rex, good morning. Good morning. Oh, mga amuling the best nga kakatugnaw Nga? nga kaagahon. Tugnaw? Oh, especially kay nagadabu-dabu nga kaagahon. Okay. So, ang iyang Hindi ka magpaulan da kay hindi ka magpadabo-dabo da kay ang aton yubon-yubunan na mo nang pinakaabudlay gid. Oo, silingganis ang kakilala ko, hindi lang mabasa, di ba, lang mabasa lang ang isa. Dila? Oo. Ay, kalain. Hindi lang ang yubon-yubunan kay laing. Gani man? Oo, ang sitwasyon sa buong syudad sa Bacolod, lalabyan nato ng naglabay sa aton kagina ang luha ka salakyan pala nga iyasang Philippine Coast Guard. Kagang isa iyasang minibus production Rex ka nag-ara sa likod ang iyasang rescue balas ang Bacolod. Muto guro nagsugat guro sa agap ang flight sang eroplano? Amo ginay aksyon na Rex sa kagina kay Siringgo gani pasin balas kay mga pasahero ni gikan sa Manila. Okay daw aga pa kay na sang antes ko din nagpadulong may naghugpa ng airplane. Yabaw! Mga returning OFW guro ni action Rex, no? Gani? Oh, and at the same time, nakita natin to kagina, ang pamangkot atong isa, diin kamuhalin. Sabat sang isa, dito kami dampi sa east, lapit sa may Nokpo na yun nga hotel. Okay. Oh, kaliga, tipila to. Way pa naman naisip, sir. Basi ma-check mo karon sa second portion ta para mahibaluan ta na Aksyon Alvin? Yes, action na, Rex, no? Agad may baluan taman kag kung pila na sila kabilog aksyon na Rex ang gagin dulong dito sa area mismo, no? Amo lang natong isang gindalan sila kag pila ni sila kabilog? Basi duha guro ka lugar action Rex kay ang atong nagdulong kagina iya pa lamang to sa Philippine Coast Guard. Nga salakyan may ara pa to kagina action Rex no siya may ara pa sila upod kagina nga nagdalaman nga iya sa salakyan sang iya sa city bus pala. Sa syudad sa Bacolod nga amo ang nagdulong man sa posible sa iban man nga lugar. And that is why i-check tali karon check karon action Rex pala pila ang nag-abot ka mga returning OFW kag gindudong sa pila ka mga hotels o kon mga balay o silbing nga quarantine facility. Dining mga miyembro o kon OFW kag LSI posible gikan man dito sa Metro Manila. And subong nga kagahon action na Rex nga ang dalan sang syudad sa Bacolod nagapabilin sa gihapon nga masyado katawhayan labian tauna ang Conblaction Rex Station number 6 din papauli na ang pila ka mga curfew violators pero sa Station number 1 kay komo nagdabu-dabu may portion man to yung hambal sa pulis table line na magdabo-dabo ni mapasa ang yubon-yubon na nyo saka kamotos babaw Station 6 Way pa sila ka puli? Mag-uro adlaw na action Rex mo na ang medyo masanaaw na bala amo nang pagpagwa sa ila kay pero ang area sang Station 6 ya ang mga curfew violators to nga nagkaladakpan gin papauli na. Yes, release na to action Rex no kay alas 4 pa lang gina-release na sa mga kapulisan. Ang Station number 1 magsumag sanaaw the same na sa Station number 2 mag-suro sanaaw.
gina-release na nila. Nga Pero kadamo sa gyapon sa mga curfew violators, no? hindi kita makuha action Rex. No? Kay Hindi Ario, kita extended ang MGCQ sa Bacolod by July 16 to 31? Dari MGCQ action Rex. Oo. Ay, at least, extension lang siya. Ikumpara mo to sa isa ka ginalantaw sang iban. Nga ma-GCQ? Nga ba GCQ? MGCQ, extended lang siya until July 31. Yes, action Rex, ha? Kaya ang iban, dabo ka pamangkot mo, specialist ka pa yan skilled. Sabi niya, saan man-lockdown na naman ang Bacolod? Gumbot, ha? Why? Lockdown? Damo man nag-text kag nagpamangkot ka gabi sa akon pero negative Amo nang latest nga report kagabi, actually gikan na sa kay Bacolod City Administrator Emang nga gin-confirm yang still magapabilin sa MGCQ yung syudad umpisa Hulyo 16. So buting ganun sini action Rex, Mayo ni ikumpara sa gina-expect sang iban, okay, kung mag-GCQ, may lockdown nga, may mga checkpoints nga iga-implementar kag may limitasyon sa paggiho. Yes, action Rex, especially kung kanadumdum mo itong GCQ ang Domingo, wala sa may makagawa. Domingo, lockdown. Ang halos tanan nga mga control points may ara na naman. Stricto nga pagpasulod. So at least lugang na naman nga kuha sa mga kapulisan, no? Trabaho sa mga kapulisan. Pero this time, action Rex, MGCQ, why man ang epekto sini kay ang kadaman sa mga backup stations kalabanan ng mga pulis ba gagwa para magpandakop sa mga curfew violators ang wala nagasuksok sa face mask kaga iban pan that's why nga subong kagahon sang nasilingtan na pila ka mga curfew violators action Rex ginakulate na lang naton sa sininga tinion kung pila tanan-tanan may yara pa sa gyapon sa mga curfew violators no anong ilang mudos ni man di ko ka insindi nga gina-implementa tagid pero kada gabi may magkaladakpan aksyon na Rex ginpamangkot hindi ka man pagdakpon kung may purpose ka di ba kung may pakita ka man lang nga ebidensya nga halin ka sa ulubrahan mo naalangan ka sa pag-off mo kung ano pagid nga mga rason mo dira nga balido pero tingiban daw ay gidya ka rason-rason na pabangkot ko tong isa to taga-diin ka siya taga barangay 16 gano ka ngandakpan ka ito ka pasaka kami to nga paatras pala sa may bongbong sa Dampe Black sa may Aranita Dampe dito pasaka dakpan sila ga paatras pala ikaduha tong taga barangay 35 yan dakpan ka mo to mga kanto kamitan ito sa piya ko ganun kiti may duha pa action Rex nga duha ka mga matahong linay kita mo pa ba? Kita mo dahil nga lakpang lakaton lipot short aral sa picture tapla gani ginapamangkot ko to di ngan sakpan ka mo gang di ka mo nadampi na dakpan bogang sabat niya sa lalansang San Sebastian Locsin sa may bangka abot na yun abot na gali ni Alvin mamangga basta dira nga mga bangga basta sila nga bangga kagaman ang gambal yan ang gabi mga alas 8 alas 9 aman na ng gambal action Rex nga tinga may bukas na bukas nga suludlan ay yes bukas bukas oo amo nang way ko gid mabalaan sa tanan mo ikaw galibot kang kadadlaw makita mo gid na kung bukas na sila yes, ang ginato mo din amo na action Alvin Graba mga lodging house bukas na sila damo na bukas bisan gani ang ako niyang piloto makahambal kung liindampi ano nga ay street naglain pang piloto mo pang gidalahig mo pa ba gani do dampi dili na sa ido lakso no sa may lakso na sa may lakso dampi ang yara mangani lapit sa ila lapit sa may area sa Banago may barangay Bata Tipro ining mga daan na mga sadtuan ay dabla sa mga alihisda sa mga
Din ba na sa may Golden Field? Action Rex. Bukas man? Bukas na siya, bukas. Ay, sus. Okay, siya nagmulo sa akon. Maniloy, lampi, bukas. Amo nang mabudlay kay instead lambid, instead galing COVID, lambid ang guwaya. May nagawa, balpas ang kakilala ko pag kabalo kasi Adan kag si Eva, nag-abroy naman. Bukas naman. Do hindi amo. Si Adan nga dito sa taga-barangay Bata, kag si Eva nga taga-barangay Los Dampi. Gali ka. Hindi Eva gali, taga-barangay Los na. So, amo na mga bukas, but anyway, Action Rex, amo na yung mga lugar nga, pila ka mga persona nga nagkaladakpan, kagamo na ang mga napamangkutan naton kagina kundi sila dang pinagkaladakpan kag kung ano mga violations, of course ang kalabanan nagsulex. In fact ang sample wala ang police station number 1 17 tanan ang nagkaladakpan pangod man sa sining violation. 17? 17 tanan. Grabe. Yati ang sa station number 6 ganito, sample pa lang gid nagkaladakpan to, jutay lang man 14. Di sumahon tani karon pag makatuan ta ang iban pa nga backup stations as to the mga violators on curfew nga nagkaladakpan Action Rex. So amaling sitwasyon sa siyudad sa Bacolod na lakip na ng pila ka mga persona nga nagkaladakpan sa curfew violations. Kamusta ding Corazon Loxinia? Corazon Locsin Action Rex, paglabay naton kagina, mga pipila pa lamang to nakapila, mailang gani kay nagturo talitibal Action Rex. That is why nga way naton to ginakuhaan ng iban magluwas lang sa may mga payong kagina Action Rex, no? That is why i-check kayo rata kanon kay base magsurusan na makita man naton kung pila na ka mga persona ang nagapila, gahulat, kagakuha sang priority numbers. Report kag observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang kape nga pulo sang yerba, kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas. Tandaan pirmi, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Rekta sa patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Balita sa patrol. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Sitwasyon sang unang imbukada sa mga balitaan tadri sa pagpangalagad sang Action Reports First Portion. Action Reports First Portion. Sa mga ka-aksyon tagin, seld off na ang puluyan sang isa ka 37 anyos nga lalaki nga COVID-19 positive sa Purok Busay, Barangay Kabug, siyudad sang Bacolod. Suno kay Purok Chairman Jomar Ong, Julio Ono siningatuig sang nagpauli sa Bacolod ang nagpositibo kag naghingyo nga magpaidalom sa home quarantine. Nagwa ang resulta sang swab test kahapon kag ini ang positibo sa COVID-19. Ang nagpositibo isa ka locally stranded individuals o LSI nga nagatrabaho bilang driver sa Metro Manila, no? Suno pa sa kayong nga nakabaton ini sang report gikan sa mga kaingod sang nagpositibo nga nagintra pa sa Bible study kag naglantaw pa sang basketball sa lugar nga nagpositibo ini siya, no? Sa ila didtong lugar. 3 kadlaw nga nagtiner sa ilang apuluyan ng COVID-19 positive antes pa man ginsaylo sa quarantine facility sang syudad. Gin-confirm pa ni Ong nga nakasalamuwa sini nga nakaupod ya sang nagpositibo ang iya sini nga amay, ang 3 ka mga minor de edad nga mga kabataan kag karon ginpaidalom sa home quarantine mga kaaksyon. Dugang pa sang Purok Chairman, masaming nga nagagwa sa sulod kag nagabakal sa Tiangge ang kabataan sa nagpositibo, no? Sunod naman sa kay Barangay Kagawad Randy Tornea, gilayon nga gin-lockdown ang puluyan sa nagpositibo kag ginpaidalom sa swab test ang 4 sini ka mga himata. Nagpadala naman gilayon sang pagkaon
ang barangay sa mga ginpaydalom sa home quarantine. Nagpahamtang na sang barangay Tanod ang barangay agud nga bantayan ang lugar. Ginako naman ni Tornia nga may salamuwa ang nagpositibo bangod nga may iban pa nga persona nga nagkadtuman sa iya sining puluyan. Kay daw okay man ang kondisyon niya mo kag amo nang ginatawag nga asymptomatic kag way kagli kay balo ang imo na istorya ang positibo na. Ang isa ka barangay kagawad nga nagamonitor kang nagdulong, nagpositibo man sa quarantine facility, ang ginpaydalo man sa quarantine. No? Nagpanugyan si Tornia sa publiko nga kung mahimo maghalong kag hindi magpalapit sa lugar, samtang ginahulat pa ang swab test. Action Reports, first portion. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 ng aton oras. Kantuan tanang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa grupo sa mga estudyante naghatag donasyon sa gobyerno provincial para sa Negrense frontliners. We have Action Marlon Hinovia, balita sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Sa report sa ni Action Mar, padayon nga nagabaton sa donasyon gikan sa nagalain-lain nga mga sektor ang gobyerno provincial pagi sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson. Kahapon mayara sang grupo sa mga senior high school nga estudyante halin sa University of St. Lasal surad sa nga Bacolod ang personal nga naghatag kay Governor Lacson sa Kapitolyo Provincial sang 20,000 ka pesos bilang donasyon ini sa mga Negrense frontliners. Ayan ang grupo sa mga estudyante ginatawag nga Bayonihan Project ang ila sa nga initiate nga sa diin silang una nga nagbaligya sang na imprintahan nga bayo kon panapton para makatipon sa nga pondo sa siri nga proyekto. Lubos naman nga ginpasalamatan ni Governor Lacson ini nga grupo ang ka-action yo gikan sa Kapitolyo Action. Marlon Hinovia, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Salamat gid Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May lang pag-monitor kay Cecilia Oleo, ga pamati sa siningaga. Madam Cecilia Oleo, keep safe all Negrenses. May lang pag-monitor kay Alberto Alba, ga monitor from San Pedro, Laguna. No? Kay Mutoy Bibi, may lang pag-monitor Mutoy. May lang pag-monitor. No? Kay Mutoy Bibi. Ay, pwerte. Kay Sophia Villa Hermoso, good morning lang. Kag kay D. Dane Jonah, good morning. Kamusta ang barter? Kanugon kun madula sa FB, dako gid bulig sa tanan. Actually, pang international na. Biskan kami digad, join kami sa barteranay kaga-donate man. Amo nang problema kay ginpagwa yadto kahapon nga information parte sa barter ngayon way gid mihoy kag mihay daw madalasagid kay hindi legal ang operation sang barter, no? Muning ginpagwa mga ka-aksyon sang Department of Trade and Industry nga pinagi kay Secretary Ramon Lopez nga illegal ang ginatawag nga barter trade mga ka-aksyon. Action Reports, first portion. May lang pag-monitor kayo si Lera Esparagosa, ga pamati sa siningaga kay Jennifer Aquino. May lang pag-monitor Jennifer kay Zenny Binyares Dacalio, may lang pag-monitor, no? Kay Erwin D.B. Gonzales, may lang pag-pamati. Kay Alin Transporto, aga pa si Tutualin, may lang pag-monitor. Kay Juanito de Vinagracia, may lang pag-pamati. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning lang. Kag Antoinette Piliado, no? Good morning lang kay Dudoy, kag kay Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplada Sansawi sang La Carlota from Canada. Ay, pwerte si Antoinette Piliado, no? Kag kay Mr. Millie Oligo,
Good morning lang. May lang nga pag-monitor. Bukas ng kapihan mo da, sir. Sir Milili Uligo. Kay GY Ray, may lang nga pag-monitor. Ayos, thank you so much, Gid. Ang iban siri, karon lang dugay-dugay. Action reports, first portion. Matagta na pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Magamugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:19 na nga aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pamilya sang napatay nga nabungguan sang tricycle sa syudad sang Talisay posible makapaariglo. Yari ang balita gikan sa kay Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Police Balita. Sa detalye, Action Brian. Posible nga meron sang arigluhanay sa duha ka pamilya sa nagluntad nga aksidente nagligad nga ginabi dira sa may area sang Provincial Road Hacienda Acacia, Barangay Concepcion, syudad sang Talisay Sarin. Patay diri ang isa nga nagamaniyo sang motorsiklo. Sunod diri sa kaya Police Major Jigger Jimino, ang hepe sang Talisay PNP. Iya sini na batian ng information nga plano sang pamilya sining napatay nga si Joel Tubong Banwa nga magpaariglo pero ini wala pagid sang confirmation sa sini nga mga tinion. Nagapaabot diri si Jimino nga makaistoryanay ining magtimba nga bahin para matapos na ang ining problema. Madumduman ang ining si Tubong Banwa napatay matapos nga dala sa on sang tricycle nga ginamanihon ni Jobert Troilan sang ini ang tumabok sa piyak nga dalan ginhingagaw panidala sa ospital ining nasambit iya nga si Tubong Banwa o galing ginbawian gid sang kabuhi kag ining si Roylan naman nga driver man sa tricycle ang ginabulong man sa hospital. Actually sir, napatay sa Concepcion sir. Daw may ano man to sila sir nga may ano man sila maarigluhan ay man to sila sir. Oo, kay siyempre ang hindi man nahungod sir ang aksidente sir. Ining balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa ka 8 ka bulan nga lapsag ang kalakip sa 11 ka mga Negrosano nagpositibo sa COVID-19. Base sa ginpagwa nga datos sang Department of Health Regional Office 6, subong kahapon nga adlaw ang 8 ka bulan nga lapsag taga Banwa sang San Enrique kag isa ka locally stranded individuals o LSI. Samtang napulo pa ka mga nagpositibo ginalakipan sang 3 ka taga syudad sang Sipalay sa din isa ka non-LSI kag non-OFWs. Tig-isa naman sa syudad sang Kabangkalan, San Carlos, Victorias kag Banwa sang La Castellana kag Banwa sang Ibi, Magalona. Action Reports, first portion. Samtang nagsaka sa 611 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan ini sang 19 sa datos sang Department of Health Regional Office 6.
11 ka mga Negrosanon, 4 ka taga probinsya sang Iloilo, kag 2 ka taga syudad sang Iloilo, kag 2 man sa syudad sang Bacolod ang positibo sa COVID-19. Samtang may isa pa ka authorized person outside residence o kon APOR nga taga Cainta Rizal ang kalakip sa na-record nga nagpositibo sa DOH Regional Office 6. Naka-record man ang 34 ka mga recoveries nga ginalakipan sang 16 nga taga syudad sang Iloilo, napulo naman sa probinsya sang Iloilo kag 8 sa probinsya sang Negros Occidental. Sa 611 ka mga kaso, 376 ang aktibo, 224 ang recoveries kag 11 ang napatay. Kapin sa 585 ka laboratory result ang ginpagwa nga may 20 ka mga nagpositibo, 2 ka repeat test kag 563 ka mga negative results. Action Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5:23 ang aton oras. May lang pag-monitor kay Nilita Vinias Moya, kay Toto Andro Juanites, may lang pag-monitor, no? Kag May Kindo. Good morning, Action Rex. Have a blessed morning to all. Be safe always. Thank you so much, May Kindo. Kay Gracia Harita Horvidalia, good morning. May lang pag-monitor, Gracia. Kay sinungaling ka pala, mayong agagid Bacolod, may ngaga kay Nanay Julita Pasante. I love you from Nini Edelin Sangkise, Kingdom of Saudi Arabia. No? Kay Philip Lorente, may lang pag-monitor, Sir Philip Lorente, halin sa Barangay Minuyan. Gritsa lang da sa Barangay Mansilingan, si Mr. Rodi Cathedral. Okay. And Cory Bidaha, good morning, watching from Kuwait. Sarah Gali, dara sa Barangay Sumag, no? Kag Marilo Travilla Catinoy, kay Raimondo Makiling sa Barangay E. Lopez, kay Warlito Nisya, good morning lang. Mi Marfel Tacanloy Jr. ho, may lang pag-monitor kag kay Carlo Florentino. Thank you so much, Carlo Florentino. And sige, sa iban pa naton nga mga taga-palamati. Ayos, sige. Daligid lang mga kaksyon na, standby, manumbalik kita sa diligilamang madugay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
niyo ang mga aksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala, inspira
inspirasyon. Standard Time, las 5:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by United Home, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at sipon. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
kaibigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:43 ang aton oras. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni ni Bacolod City Administrator M. Ang gin-confirm sini nga magapabilin sa modified GCQ ang syudad umpisa sa Hulyo 16. Siyari ang kaundan sang report ni Action Dale Salazar. Balita City Hall. Sa detalye, Action Dale. Mayong Action Rex, magapabilin sa gihapon sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ ang status sang syudad sa Bacolod. Umpisa buwas nga adlaw Hulyo 16 inangin confirm ni City Administrator M. Ang sa Action Radio Bacolod. Hindi matapos na ginaprobahan sa National IATF ang apelasyon ni Mayor Bing Action Rex nga pamahimo MGCQ ang Bacolod umpisa Hulyo 16 matapos na may nabaton nga unvalidated report si Mayor Bing nga ang syudad ang ipaidalom sa GCQ. Para kay Lunadia, hindi appropriate o kung nagakabagay ang GCQ status sa syudad. Bangod ng Bacolod ang may arasang 64 kama COVID-19 cases kag 80% reaction Rex ang mga locally stranded individuals o kon OFWs. Yes, we have received information na ang IATF intends to declare Bacolod as well as Iloilo under GCQ. So, as si Mayor, nagsulat sa National Interagency Task Force, na-request siya kung pwede mapabilin ng Bacolod sa Modified General Community Quarantine or MGCQ. Dapat yan si City Administrator M. Ang. Ang hindi nga balitang ginadulong sa inyo sang Santon Plasco, bigyan na mga ka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule. Ang Santon Plasco Kag, even pa. Mas matalipat nga mag-inom sang pinaka mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas sa Life Extension Clinic sa GA7 Building Lactozit Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kaso bato kay Barangay Kapitan sang Tuoyho sa Syudad Blasang Himamaylan, Kapitan Tisardo Tihada, kagapat pa ka mga empleyado sang barangay ginbasura sang korte. Ginbasura sang korte ang kaso nga ginpasaka bato kay Barangay Kapitan Kapitan Tisardo Tihada sang Barangay Tuoy sa Syudad sang Himamaylan, kagapat pa ka mga empleyado sang barangay may kangtanan sa reklamo sa tagtaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o SAF. Sa interview kagabi kay Atty. Doug
Pandan Legal Counsel ni tihada nga wala man mastablisar ang mga akusasyon batok sa iyang kliyente kagapat pa ka mga respondents. Dugang pa ni Pandan nga sa pagbaton pa lamang nila sang subpena ila na confirm nga gintamper ang pila ka mga documents nga gingamit sa pagpasaka sang kaso. Ay, Puertino, sadya gidya. Action Reports, first portion. Sige, daligid lang mga ka-action. Standby sa pagpanumbalik naton na report na sa aton sining patrol mabatian sa dinigilamang madugay. Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Action Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 6:03 ang aton oras daw lang na ta sa tiyempo pagkarunan tani sa second portion ang report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa patrol. Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod sa Aksyon Reports first portion sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Kantong Mayong Aga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio